D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DDX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DDX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DDX 500 garantisado epektibo. Aramis DDX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko. Magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo K5 News FM. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi. Masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto. Inuras lang nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. KKB. K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agud mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyo nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan? Mag-Spore Biotics. Kaputod-putod ang tiyan ag hindi matunawan? Mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre!
Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation. Sa Pasay City Branch, magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa among mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:09 sa aga. Oras dulong sang DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee kag DTX Premium Coffee. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at Kap K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Biyernes, Hulyo 18, 2025. 25 degrees Celsius ang temperature sa sininga oras. Mga ka-K5, welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500 para sa mga may diabetes, kag makalikaw sa hypertension, kag cancer. Magtumar na DTX 500. Story of the day. Story of the day. Yes, 9 ka mga lugar sa pungsod yara sa idalom sang signal number 1 samta nagapabilin ang kabasugon sang Bagyo Krising. Sa balita lokal, face-to-face classes sa syudad sang Iloilo kag sa mga banwa suspended subong nga adlaw. Masobra 20,000 katawo sa Western Visayas apektado sang hangin nga bagat dala sang Bagyo Krising. Sa balita regional, pila ka mga banwa sa Aklan ginbaha bangod sa ulan dala sang Bagyo Krising. Sa Bataan, owner type jeep nagbaliskad, 2 ka tawo patay. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Mga ahensya sang gobyerno ginmanduan na ni Presidente Marcos Jr. nga maghanda sa pagresponde sa halit dala sang bagat kag Bagyo Krising. Energy Regulatory Commission may bago na nga chairman. Balita International, masobra sa 60 ka mga tawo patay sa pagkasunog sang shopping center sa pungsod Iraq. Nagalapta nga report nga buhisan ng savings nga nakadeposito sa mga bangko fake news suno sa gobyerno. Sports news, Pamilya Pacquiao yara na sa Las Vegas sa Amerika para sa sambuha sang Pinoy champion bato kay Mario Barrios sa Domingo na nga adlaw. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Entertainment. Singer sang hit song nga Pretty Little Baby nga si Connie Francis nagtaliwan na. Tigulang sa China nga pwerte ka manggaranon, nagatanyag sa iyang manggad ka propidad sa sinuman nga magatipan sang iya madamo nga hinuptanan nga kuring sa tion nga siyang magtaliwan. Alas 6:14 na sa aga. Lamay kang aga Sir Rolly Bandianon Bunye dira sa Boracay sa Malayaklan kay Sir Ernaldo Corillo. Sir Ernaldo Corillo, Jesus Taiko, and Sir Rex Durban, Ma'am Luella Garcia, Pastor Rodney Ciudad sa Puntok Lemery Iloilo, Pastor Domingo Vicente, kay Ma'am Denden Leisa Caspe, Pastor Adiel Caspe, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Mary Jane isa pa sa Erisuelo, Ma'am Bings Birthday, Ma'am Zane Carbolido Pagayon, Sir Rami Paklehan sa Barangay Aglalana, Pasig City, Iloilo, Ma'am Beth Idarlilia, kay Den Can sa Santa Barbara, Ma'am Beth Lene Buena, Erlinda Hotes de la Peña,
Twinkle de la Peña, si James Carvilles, Pangapena, DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Dugang pa nga mga lugar sa Luzon ang ginpaidalom sa signal number 1 samtang napabilin sang tropical depression Krising. Ang kabaskugon samtang yara sa kadagkatan sa nasilangan sang Aurora suno sa Pag-asa. Sa karon yara sa 19 ka mga lugar sa pungsod ang yara sa signal number 1 nga ginalakipan sang Batanes, Cagayan, lakip ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, naminhan nga bahin sang Nueva Vizcaya, naminhan sang Aurora, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, naminhan sang Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, naminhan sang La Union, Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, kag Catanduanes. Dala sang tropical depression ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 55 kilometers kada oras malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot sa 70 kilometers kada oras. Sunod sa Pag-asa, mahimo ipataas nila sa signal number 2 kung signal number 3 samtang yara si Krising sa PAR o kon Philippine Area of Responsibility. Hinalauman niya magadevelop si Krising sa tropical storm subong adlaw Biyernes kag mangin severe tropical storm sa Sabado sang aga ukon sa hapon. Las 6:10 sa aga, yaring latest nga weather bulletin nagikan sa Department of Science and Technology, Pag-asa Central Office. Ang balita ginadulong sang D3 Bio DTX 500 kag Mighty C. Pag-asa DOST sa balita, go ahead. Base nga sa ating pinakahuling datos ay lumakas pa ito at naging isang tropical storm na taglay po ang lakas ng hangin umaabot sa 65 kilometers per hour near the center at gustiness na umaabot sa 80 kilometers per hour. Based din sa ating latest na bulletin, huling nakita ang sentro nito sa layong 325 kilometers silangan huyan ng Tuguegarao City, Cagayan. So yung sentro po niyan ay nasa dagat pa rin pero as early as now, yung bahagi ng katawan nitong bagyo ay nakakaapekto na dito sa eastern section ng Northern Luzon. So as early as now, nagdudulot na po yan ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon, eastern section ng Central Luzon at ng Southern Luzon. Bukod dyan, inaasahan nga natin yung mga pabugso ng hangin na dulot nga po ni Tropical Storm Krising. Maliban dito sa bagyo ay meron pa po tayong habagat o southwest monsoon na nakaka-apekto naman sa natitirang bahagi pa ng bansa at nagdudulot nga din po ito ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating kalupaan. Meron nga pong ilang lugar na kung saan ay inaasahan natin ang heavy to intense o minsan ay torrential o matindi talagang pagbuhos ng ulan at i-discuss po natin yan maya-maya lamang sa ating weather advisory. Samantala, kaugnay po dito sa bagyong si Krising, nagtas po tayo ng tropical cyclone wind signal number 2 sa Batanes, Cagayan kasama ng Babuyan Islands, northern and eastern portions ng Isabela, Apayao, northern portion of Kalinga, northern portion of Abra sa Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Sur. So sa mga lugar na ito, posible ang minor to moderate threat to life and property. Ang inaasahan nating lakas ng hangin pwede po nilang maranasan doon ay from 62 to 88 kilometers per hour within the next 24 hours po yan. So, dapat po ay handa na po tayo at this time. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante. Las 6:10 sa aga. Sa detalye sang mga balita lokal, ang balita ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, mananam. Suspended ang face-to-face classes sa siyudad sang Iloilo halin sa kindergarten tubtub sa senior high school subong adlaw sa public ag private schools. Suno kay City Mayor Raisa Maria Lourdes Treñas Chu santo sa recommendation sang Iloilo City Emergency Operations Center ay mga lugar sa syudad nga ginbaha kag mabudlay para sa mga estudyante kag mga manunudlo. Samtang sa probinsya sang Iloilo, suspended man ang klase, wala sang face-to-face classes subong adlaw Biyernes sa Oton, all levels. Oton, San Joaquin, Gimbal, Lambunaw, Dumangas, Pavia, Alimujan, Liganes, Bingawan, Miagao, Tikbawan, Leon, Haniway, Kalinog, New Lucena, San Enrique.
Dueñas, Sara, Ahuy, Banate, San Miguel, Barotac Nuevo, Dumangas, Zalaga, kindergarten hasta sa senior high school, Igbaras all levels, Maasin halin sa kindergarten hasta sa grade 10, kag sa Banuasang Pototan all levels. Sa kaangot nga balita, lokal na ka-eksperyensya sang light to moderate nga pagulan ang syudad sang Iloilo dala sang Tropical Depression Krising. Suno kay Disaster Response Division Head sang City Disaster Risk Reduction and Management Office o kon CDRMO Mr. Darwin Papa nga humalin sang kagabi tubtob sa karon mabagyuhon ang panahon sa Iloilo City. Dugang pa ni Papa nga ginamonitor Manila ang dalagan ni Bagyo Krising nga posible magdala sang mabasgog nga ulan nga posible magdala sang pagbaha. Samtang ginapanugin na naman ang mga pumuluyo nga nagatinir sa mga manubong nga lugar o kon mga balahaon nga mga barangay nga maghanda kag magkadto sa mga safe site o kon sa lugar kag indi pa paghulaton nga ang pagtaas ng tubig antes mag-evacuate. Naka-standby man ang personnel sang CDRMO nga magapatigayon sang evacuation o kon rescue kon kinahanglanon. 6:21 sa aga, oras sulong sang DTX Beauty Soap. Nagapanugyan ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga barangay nga maghanda na kasunod sang pagtupa sang ulan dala sang Tropical Depression Krising. Suno kay Disaster Response Division Head Darwin Papa, ila ginengganyo ang publiko nga magpadulong na sa ila safe sites kag safe zones antes pa magtaas ang tubig baha, ilabi na sa mga manubo nga lugar kag sa mga masami nagabaha nga mga lugar sa syudad sang Iloilo. Base sa report sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, wala pa sang barangay ang ginbaha dala sang pag-ulan. Nagaantos sang pagbaha ang residente sa Zone 3, Barangay Bunta Talaharo, Iloilo City tungod sa proyekto nga wala matapos para mahagan-hagan ang paglapaw sang tubig sa suba. Suno kay Toto, 68 anyos, tubandok sang lugar, isa na katuig sang naguntat ang proyekto. Tungod sini kun mag-ulan, bilong nga Zone 3 ang nahilob sang baha nga dangat sa tagatuhod ang kataason. Kon mabuta ang tubig sa creek, sakop sang Balantang, Kamalig, Tagba, kag Lanit, nagaawas ang tubig baha pakadto sa ilang sapa kag nagasulod sa mga panimalay. Dugang paniya wala sang pagbaha sang wala pa ang umpisa ng proyekto apang sa karon indi nagid mapunggan. Nagahingyo ang lalaki nga masolusyonan ang sang gobyerno ang problema sa ila barangay. 6:22 sa aga, oras sulong sang Klinika Deo Fresh para may all-day freshness and protection batok sa body odor. Klinika Deo Fresh. Masobra 20,000 ka mga tao sa Western Visayas affected sang hangin habagat suno sa Office of the Civil Defense. K5 intern JN Diaz sa report. Nakabalhag sang 23,913 ang kamang individual sa Western Visayas nga apektado sang epekto sang hanging habagat kag Tropical Cyclone Krising as of 5 p.m. Hulyo 17. Base sa data ng Office of the Civil Defense Region 6, yara sa 2,900 ka individual ang apektado sa Antique, 1,176 sa Capiz, kag 19,835 naman gikan sa probinsya sang Iloilo. Ini ang naghikan sa 52 tanan ka mga kabaranggayan, halin man sa 6,496 tanan ka mga pamilya sa Region 6. Iba na sa ila ang yara nasa mga evacuation centers kag nahatagan na nasa nagakaigop ang bulig halin sa mga natungdan ang ahensya. Ini si K5 intern JN Diaz para sa Kampiyon ang balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Patay bangon sang dengue sa probinsya sang Iloilo na dugangan. Yari ang report.
Ginkompirma sang Iloilo Provincial Health Office o kunay PHO nga nadugangan naman sang isang napatay bangod sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Base sa 28th Morbidity Week nagsaka sa 2,927 ang kaso sang dengue sa diin. Mayara sang 11 nga nagkalamatay. Ang numero ang mas mataas ang 21% sang na-record nga 2,424 cases sang nagligad nga tuig nga may 6 ka nagkalamatay. Sa subong nga reporting week mayara sang 247 kakabugosan nga bag-o nga kaso. 4 ka tuig nga nagadulong sang kampyon nga balita. 4 ka tuig nga nagahatag sang kampyon nga serbisyo publiko. K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by 5 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Laban na pang matagalan, nagatap na sang arthritis. Bukas kag invited nga magtambong si Iloilo City Councilor Jean Marie Mabilog sa committee hearing sang Ways and Means Committee tuloy sa ginendorso ni Mayor Raisa Maria Lourdes Treñas Chu nga pag-extend sang real property tax. Ini matapos kagin basura sang majority block sang Iloilo City Council ang ordinansa nga gindoso ni Konsyal Mabilog nga pagpanubo sang real property tax sa 80%. Suno kay Majority Floor Leader Councilor Rex Marcos Sarabia nga saranggid kag wala ginadumilian si Councilor Mabilog nga magpabutsag sa iyang opinion tuoy sa real property tax sa iwaton nga committee hearing. Samtang ginpahayag pa sa natungdan nga wala ini nagsuporta sa gindoso ni Mabilog nga ordinansa bangod nga luyag sini anay tun-an kun bala ang among hagna ang makapaayo para sa syudad. Dugang pa ni Sarabia nga posible man ini nga magsuporta sa mga plano ni Mabilog kung iya makita nga makapaayo sa syudad sang Iloilo. Sa dugang pa nga balita, lokal dapat nga ipatuman sa mga kamanuhanan o kung local government unit o kung mga LGU ang mga ginpasar nga ordinansa sa sangguniang panalawigan ng Iloilo. Suno kay 2nd District Board Member June Mondihar, ang isa ka paagi nga ginatanaw agod nga maganhagan ang numero sa mga vehicular accidents sa probinsya among enforcement sa mga ordinansa. Dugang pa ni Mondihar, ang ordinansa ang mga disiplina sa mga motorista. Ang diri ginatagan man sang igtalopangod ni Mondihar nga importante ang guidance sa mga ginikanan ilabi na sa mga kabataan o kon mga minor de edad nga wala sang lisensya apang nagamaneho sang motorsiklo. Alas 6:27 sa aga, oras dulong sang D3 Bayo. Nabasa ka sa ulan at trangkaso ka. Nahilanat kasubong tumar na D3 Bayo. Masobra 8 kagatos ka land titles, ginpalagtag sang Department of Agrarian Reform sa mga mangunguma sa Western Visayas. K5 intern Paula Yvonne Alavarta sa report. Ginpanagtag na sa Department of Agrarian Reforms ang mga land titles sa giban pa nga mga farm equipment sa mga mangunguma sa Western Visayas. Ang distribution ang gipatigayon sa Pasig City Arena, Hulyo 17, 2025, nga ginpangunahan ng DAR Undersecretary for Support Services Joseph Angelo Martires, kag Undersecretary for Foreign Assisted and Special Projects Office, Jestri Palmares. Naibaluan nga nagdangat sa 829 kaland titles ang ginpanghatag, kag 75 million pesos ang support services, samtang kapin 1 billion pesos ang debt condonation nga nabaton sa mga farmer, nga gikan sa Iloilo, Maras, Antique, Aklan, kag Capiz. Ni si K5 intern Paula Yvonne Alavarta para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ini nga balita ang ginadudong sa inyo sa dapat nga mangguba sang propiedad sang iban sa pagpatuman sang pulisa kaangay na lamang sang paglagari sang tambutso sang isa ka motorsiklo nga natabo sa distrito sang Arevalo sang tinaligdan gid lamang. Suno kay Attorney Gaudios Hedesmanda II, Regional Director sang Land Transportation Office ng LTO Region 6. May insakto nga paagi kaangay gid lamang sang sirkumstansya nga tuman kagahod ang tambutso sini. Dugang pa ni Duspan, ang nagakadapat nga ginhimot sang pulis ang mga ginhold ang salakyan kag i-report sa ila sa LTO 6 bangod aktibo kag responsive man ang ilang personnel. Sunod sa direktor sa ila talatapan wala pa sang decibel meter nga amo ang nagatumod kung nagalapaw sa nagakaigo nga kagahod ang tambutso apang mahimo man nga magbakal ang mga local government unit.
Las 6:29 sa aga, sa kaangot nga balita lokal, ang balita ginadulong sang Mighty C Syrup for Kids. Iloilo City Police Office nagpatag sa natabo nga paglagari sang mga pulis sa tambutsos sang motorsiklo nga tuman kagahod sa distrito sang Arevalo. K5 Karen sa report. Nagpaathag ang Iloilo City Police Office o kon ICPO tuhoy sa tambotso sa motorsiklo nga ginagari sang katapos ang Iloilo City Mobile Force Company sa distrito sang Arevalo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sang ICPO, ginpayag sini nga may pahanugot sa tag-iya sang motorsiklo nga lagarion na lang ang iya tambotso bangod na budlayan ang kapulisan sa pagkuha matapos nga iya ini ginwelding. Mapos lamang kuhaon ang tambotso kung nakabolt ini apang mabudlay kakson kung ginwelding rason nga may agreement sa duha ka bahin nga lagarion agod nga kumpes karon. Naibaluan nga nagpatigayon sang checkpoint operation ang mobile sa nadakpan ng driver bangod sa magahod sini nga tambotso. Suno pa kay Sangrines nagmando si Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Lawrence Lusaria sa supervision ni City Director Colonel Kim Ligada nga mas pasangkaron pa ang kampanya batok sa modified muffler. Dugang pa sang spokesperson nga dapat mahatagan sang mas nagakaigo kag epektibo nga tikang ang madugay na nga problema sa magahod nga tambotso kag hindi lang pagdalon sa maximum tolerance. Kung tanawon ta sa pinakaulihin ni nga ginabasihan naton nga ordinansa, way labot nga may penalty for first offense, second, third nga balayran nila kay ti-issue na sila sang citation ticket. Sugpon sila dira ang pagkuha kag pagkonfiskar sa mga modified muffler or exhaust pipe. So may mga ara nga muffler nga poskwaon kay tinaka-bolt lang. So may ara gid nga hungod nila nga mabudlayan ang otoridad nga kwaon ina siya or konfiskaron na muna gina-welding nila. So amo na nga ati may nakita kita nga ang isa to is nag-resort sila sa paglagari. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Sa kaangot nga balita lokal, paglagari kon pagutod sang magawd nga tambutso, ginapahanugutan sang TTMO. K5 Jenny sa report. Ginapahanugutan sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kun TTMO ang paglagari, pagutod o kun anuman nga paagi sa pagkumpiskara sa modified mufflers o kun ang mga magahod nga tambutso sa diin nagalapa sa ordinansang anti-modified mufflers sa Iloilo City. Ini may kaantaran sa video sa social media sa diin makitaan nga ginlagari isang pulis ang magahod nga tambutso sa isa ka motorista. Suno kay TTMO Head Mr. Oldario Garbanzos, ginpahayag si nga may tambutso nga mahapos kuhaon sa motor kag mayara man sila sa nakita nga mga tambutso nga gina-welding kag mabudlay kakson rason nga may tion nga ila ginautod paagi sa cutter. Are instances several times nga sa amon nya operation gina-cutter ginanamon because nga ang mga design abis ang muffler or ang modified or ang muffler nga gin-modified nila mayara kis ang welded, no? Gin-welding. So ang tendency amo na nga ginakat naton because as per regulations ang ordinansa naton that is confiscated in favor of the government ina siya. So para sa karon padayon sa gihapon ang pagpanakop sa Traffic and Transportation Management Office sa mga motorsiklo. Hindi lamang motorsiklo, dala na ang mga PUVs kag mga private vehicles nga may magahod nga tambutso. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita. 6:33 na sa aga, oras sulong sang D3 Bayo. Mega Job Fair hiwaton subong nga adlaw sa isa ka mall sa distrito sang Haro. K5 intern Jazz Sontilianosa sa report. Nagtakop na ang online registration nga gimbuksan sa Provincial Employment Service Office o Kunpeso, Iloilo Province para sa Mega Job Fair Biyernes sa Robinson's Place, Haro. Suno kay Cynthia Dario, head sang among nga opisina,
Formal na nga ginsirado ang site para sa online registration, agad nga ma-finalize ang listahan sa mga tigayon nga nagpa-register online para nga mas mapadali ang application process sa iwaton nga job fair. Dugang pa ni Dario sa ila inisyal nga listahan, mayara sang masobra isa kagatos ang nagpa-register nga mga job seekers online. Nahibaluan kapin 12,000 ka job vacancies ang buksan para sa pumuluyo sa syudad ka probinsya sang Iloilo, kag iban pa nga lugar sa Western Visayas. Inisi ka K5 intern Justin Tillinosa para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Balita ang ginadudong sa inyo Sa Estancia Iloilo, 4 ka dorogista na dakpan. K5 Reggie De Mayo sa report. Mga ka-K5 nagdangat sa kapina 1 milyon nga balor sang iligal nga droga nga nakuha sa 4 ka persona sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Bagzakan, Poblasyon 2, Estancia Iloilo, kagabi, Hulyo 16. Ang mga nadakpan amo Sanday alias Nunoy, 47 anyos, kag ginakabig nga high value individual o kon HBI, kag residente sang Purok 1, Barangay Kalapdan, Estancia Iloilo, kaupod sini Sanday alias K, 22 anyos, SLI, dalaga kag residente sang Purok 6, Barangay Butungon, kag si alias Angge, 32 anyos, kag residente sang Barangay Mandalagan, Bacolod City, kag si alias Kim Kim, 14 anyos, kag residente sang Purok 3, Barangay Bayuyan, Estancia Iloilo. Nabaklan ang mga ini sang isa ka sachet sang suspected shabu sa balor nga 9,100 pesos. Dugang pa nakuha sa ila pag ginakop ang 6 ka sachet sang illegal nga droga nga nagabug-atanan sang 143.5 gramos kag nagabalor sang 975,800 pesos. Sa karon yara na sa paghinakop sang Estancia Municipal Police Station kag natalana nga magapangatubang sang kaso nga paglapa sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Palita nagikan diri sa Banwa sang Estancia, ini naman si K5 Reggie Plazuala Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa aga, oras dulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Ila ka mga banwa sa Aklan, ginbaha bangod sa mabaskog nga pag-ulan. Leonard Viray sa report. Ginbaha ang pila ka mga banwa sa probinsya sa Aklan bangod sa pag-ulan dala sang hanging habagat kagabagyo nga si Krising. Ginsulod sang tubi baha ang pila ka mga puloy-an sa may barangay San Jose Ibahay nga kon sa diin naglabot ini hasta sa hawak. Sa madalag, ginanod ang pila ka mga alaga nga baka nga wala na masalbar sang nagapanag-iya bangod sa madasig nga pagtubo sang tubi. Nagaabot sa kapin sa 3 ka mga elementary school sa nasambit nga banwa ang ginabot sang tubi baha bangod malapit ini sa may Aklan River. Kahapon sang aga, ginbutang sa orange alert status ang Banwa sang Kalibo bangod sa wala untat nga pagtaas ang tubig. Ginsuspindi man ang pila ka mga klase sa tanan nga level sa kapin sa siyam ka mga banwa sa probinsya sa Aklan bangod sa nasambit nga pag-ulan. Sa karon nagapanawagan ang Office of the Provincial Agriculturist sa mga mangunguma nga gilayon nga i-report ang mga nasamad nga mga pananom para sa posible nga bulig nga mapaton sa provincial government. Balita Regional nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Malapit 1,000 ka tawo sa Antique apektado sang baha. K5 Aline Rose Magbanwa Tarojas sa report. Nagdangat rin sa 900 ka mga individual ang nag-evacuate alin sa 7 ka mga barangay sa probinsya kang Antique. Bangod sa wala ti untat nga pag-urana, dara kang habagat nga ginpabaskag ni Bagyong Krising. Kahapon nga adlaw kang Webes Hulyo 17. Sa interview kang K5 News FM Antique kay Mr. Broderick Train, ang head kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa kon PDRRMO
DTMO Antique. Ginpayag kadya nga pinakaapektado sa diyang bagyo amo ang portion kang Central kag Northern Antique. Ang evacuees naman ang nagalin sa Banwa kang San Jose, Sibalam, Bugasong, Lawaan, Tibiao, Kulase kag Sebaste. Kung sa diin duro rin man ka mga panimalay ang nalubog sa baha, kag pira ka mga karsada ang hindi maagyan kang heavy vehicle, kaangay kang sa barangay Abiera, Sebaste, kung sa diin ginabab kang tubig ang pundasyon kang Taytay. Magluwas kadya haros malabot rin man kang tubig halin sa suba ang Dalanas Bridge sa Banwa kang Barbaza, kag nagaba rin man ang dike sa nasambitan nga suba. Sa Talada nakabayaw rin ang blue alert status sa mga local disaster risk para sa close monitoring kang sitwasyon, matapos man nga regen rin sa red rainfall warning ang Antique. Kag balita regional alin ridya sa may probinsya kang Antique, K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa Kampiyon nga mga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas ang Kampiyon nga estasyon. K5 News FM. DTX 500. Las 6:40 sa aga sa Pilar, Bataan, owner type jeep nagbaliskad, duha ka tawo patay. Roel Tarayaw sa report. Dalawang katao ang inulat na namatay matapos madaganan na bumaliktad ang kanilang sinasakyang owner type jeep na may lulang mga drilling equipment sa palusong at matarik na lansangan sa barangay Diwa, Pilar, Bataan. Nabatid sa inisyal na ulat mula sa Metro Bataan Development Authority o MBDA, paahon ang sasakyan sa matarik na lansangan na may mga sakay na tubo at mga drilling materials. Posibleng nabitin ang sasakyan at umatras hanggang sa tuluyang bumaliktad, dahilan para madaganan at maipit at masawi ang dalawang sakay ng owner type jeep. Para sa Mighty Network News, ako si Roel Tarayaw para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasihan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Mga truck kag drivers stranded sa Dumaguete Port bangod sa Bagyo Crising. K5 Rufa de Vero sa report. Ilang truck driver ang stranded sa Dumaguete City Port kahapon. Nangikan sila ang biyahe ng mga barko papunta at pabalik ng Dapitan City dahil sa Bagyong Crising na nagpapaulan sa bansa. Sa panayam ng ilang driver, ibinunyag nila na dumating sila sa Dumaguete gabi noong July 15, ngunit napag-alaman na kakanselahin ang kanilang mga biyahe kahapon ng umaga. Karamihan sa mga na-stranded sa Pantalan ay mga wing van na kargado ng mga motorsiklo, iba't ibang produkto, parcels at kargamento. Samantala, sinuspindi na rin ng provincial government ang klase sa buong Negros Oriental dahil sa malakas na pag-ulan. Balita, ikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Negros. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:41 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Ginmandoan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang naglain-lain nga ahensya sang gobyerno sa pagpanguna sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga magplastar na sang preparation para sa madasig nga pagresponde sa ginalauman epekto sang Bagyo Crising kagabagat sa pungsod. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, hiyara na sa blue alert status ang NDRRMC hagud mahanda ang mga kagamitan kag mga tinawo para sa pagresponde. Magluwas sa NDRRMC, naka-alerto naman ang Department of the Interior and Local Government o kung DILG kag Department of Social Welfare and Development o kung DSWD para sa magdulong sang bulig sa mga apektado sang bagyo. Sa dugang pangabalita national, ginbato na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pag-resign sa pwesto ni Energy Regulatory Commission o kung ERC Chairperson Mona Lisa Dimalanta. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, magabalik na sa pribado nga sektor si Dimalanta matapos ang iya pagserbisyo sa ahensya. Nagpasalamat naman si President Marcos sa pagpangalaga ni Dimalanta sa gobyerno. Kasunod sini, nagpahamtang naman sang presidente ang presidente kabaylo ni Dimalanta sa pagkataon ni Attorney Francis Saturnino Juan. Si Juan ang kilala nga eksperto sa environmental laws, climate change, kag regulatory framework. Las 6:43 na sa aga, oras dulong sang D3 Bayo. Wala na sang ginalauman pa si Senador Ronald Bato de la Rosa sa gobyerno kag dugang pasini hindi siya magtambong sa State of the Nation Address o konsona ni Presidente Marcos Jr. sa Hulyo 28 sang hapon. Dugang pa sang senador, ginalauman niya nga ipamilit
ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga arestohon siya kung magpagwa na sang warrant of arrest ang International Criminal Court o kon ICC angod sa war on drugs sa dinlilibo ang ginapahayag nagkalamatay. Ginanunsyo sa senador nga hindi siya magtambong bangod hindi niya gusto maging plastic sa administrasyon. Sa katapusan nga balita national, nagpanawagan si Supreme Court Senior Associate Justice Marvy Cleonen nga repasuhon na ang pila ka mga layi sa revised penal code nga iya ginapahayag nga outdated o kon wala nagakaangay sa subong nga panahon o kon tiyempo. Suno kay Cleonen, may mga krimen nga hindi na dapat kasuhan subong pareho sang dwelling, unjust vexation kag malicious mischief kag dapat ini nga decriminalize. Dugang panel yonen, importanteng pag-usar sang layi agod nga maprotektahan ang dignidad sang mga tawo kag pagtibong sa hustisya. Las 6:44 sa aga, D3 Bio kag DTX 500. Subong nga malamig ang panahon, likawi ang trangkaso kag paghilanat magtumar na D3 Bio kag DTX 500. Ma'am Maribel Pareñas, Nonito Sombong, good morning sir. Sir Kim Hiroso Panes, kay Ma'am Jocelyn Villarias Tabladillo. Sir Rainier Sonsa, good morning sir. Padulong sa Capitol Subong, God bless. Pastor Rodney Ciudad, Ma'am Feli Casamayor, Sir Lito Tolentino. Sa Bingawan, Iloilo, Chris Vallejo, Ma'am Elna Palek. Ma'am Elna Palek, good morning. Ma'am Gemma Lorenzo Faustino, Sir Ken Shine Llorca. Thank you also kay Ma'am Maribel Pareña, Sir Alfred Sayo, Rinante Pagayon sa Dumaro Capiz. Sir Rinante Pagayon, good morning. Sir Gino sa Magaysay, Wilson Demetilio, Bengbeng Pagtulunan, Kapitan Gino Sumagaysay sa Bulabog, Bingawan, Eagle Riders of the Philippines, Panay Chapter, Lalay and Romar Eatery sa Sambagaharo, kay Ma'am Jocelyn Villarias Tabladillo sa Riyadh, Saudi Arabia, Sir Johnny Hakyas, Antonio Talakan. Sir Antonio Talakan, good morning. Sir Bonnie Calad, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Cristel Joy Tahaon. Ma'am Cristel Joy Tahaon, thank you ma'am. Welcome sa K5 Iloilo. Ma'am Jesusa Ralios sa housing sa Bakay, Dumangas, Iloilo. Sir Rami Ablitado, Twinkle de la Peña, kay Ma'am Merlinda. Ma'am Violi Belenson, Pastor Nemiso Tahala, Bishop Don Guines, and Mami Ching Don Guines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo. Frank Constantinopla sa Ojongan, Bajangan. Beth Idarlilia, Sir Arturo Lilia. Good morning also kay Ma'am Lailani Sigia Pueblo, Ruby Biduyas. Mga pinakamo DTX Coffee Mix ha. Ruby Biduyas Hunsay, Lyle Hakosalem, Serena Plaza, Ligaya Langreo, Charles Anthony Galicia, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Ging Gabunas, and Sir Bert Gabunas. Gabunas family sa Barangay San Antonio, San Enrique, kay Dindin sa Toboso, Negros Occidental, IC Irvin, Ma'am Irene, and Sir John Lee Sarabia sa Tabukan o sa Airport Mandurriao. Kay Elna 12, Hakosalem, Gawad Ivap, Rene Verola, Verola families at Bayan, Tigbawan, Iloilo, Mamirna Come. Good morning kay Reljes Lego, Feli Casamayor, Las 6:47 sa aga. DTX 500 Morning Newscast, Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500 kag Clinicas for Biotics. Sa Iraq, sa 61 ka mga tawo ang patay kag dinosena ang naluwas. Matapos kinlamon sang kalayo ang isa ka shopping center sa Eastern Iraq. Nagtawaw ang kalayo sa shopping center sa Kut, ang kapital sang Wasit sa nabagatnan sang Baghdad, Iraq. 45 ka tawo ang naluwas gikan sa nagakasunog nga building, samtang ang iban nakaangkon sang pilas. Inmando sang Interior Ministry sang Iraq ang pagtukod sang Investigation Committee agod ibaloon ang gintunaan sang kalayo.
Sa katapusan nga balita international sa Amerika, ginbuhinan ni US President Donald Trump ang puwersa militar sa Los Angeles kung sa diin 2,000 ka National Guards ang ilagin papuli. Ang tikang kabahin sang pagpaunta sang operasyon matapos ang malapnagon nga pagpakamalaot kag protesta batok sa malapnagon nga immigration raids sang federal government. Madumduman nga ginpadala ang National Guard sa tang Hunyo agud tapnaon ang mga hublag protesta batok sa operasyon sang ICE o kon Immigration and Customs Enforcement na nagahiwat sang mass arrest sa mga pampubliko nga lugar. Alas 6:49 sa aga, DTX 500. Along sa peke nga DTX 500 nga ginalibot sa kabaranggayan, bakal direkta sa product centers, Pasi, Kalinog, Miag-Aw, Kagharo, Iloilo City Branch. Subong adlaw Biyernes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Kag sa Domingo sa Klinika Miag-Aw Branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miag-Aw. Pastor Domingo Vicente sa Leon, good morning sir. Reynante Pagayon sa Dumaro Capiz, Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, Tita Pearly Berdejo, Sir Mark Baikin, ay Sir Melchizedek Berdejo, Pastor Ningning Berdejo, ay Sir B-Boy, Sir Rexon Berdejo sa Barotac Nuevo, Iloilo. Mga pena kamo, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500. Nagpagwa sang patag ang Department of Finance angot sa Capital Markets Efficiency Promotion Act matapos maglapnag ang mga post nga patungan sang buwis ang mga depositor sa bangko o mga deposito sa bangko. Suno sa Department of Finance, wala sang bag-o nga buwis. Sa baylo, ginatadlong lamang ang balor sang buwis sa interest income bangod sa indi patas nga sistema kag nagapabor lamang sa mga manggaranon. Suno sa agency, nga base sa data kag pagtuon, kadamuan sa mga nag-uyat sang mas malawig nga maturity sang deposits ang may ikasarang. Bangod diri, sila lamang ang nagabenepisyo sa preferential rates sa mas manubo nga buwis kag kun kaysa wala pa sang ginabayaran. Patag sang Department of Finance nga hindi matuod nga buwisan ang savings nga nakadeposito sa bangko kag sa baylo ang interest lamang nga ginakita sini ang patungan sang buwis. Sa reference rate, 56 pesos and 98 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar. 187 pesos and 19 centavos ang Kuwaiti dinar. 76 pesos and 47 centavos ang United Kingdom pound. 71 pesos and 19 centavos ang Swiss franc. 41 pesos and 64 centavos ang Canadian dollar. 44 pesos and 42 centavos ang Singaporean dollar. 37 pesos and 18 centavos ang Australian dollar. 15 pesos and 19 centavos ang Saudi Arabian rial. 44 pesos and 25 centavos ang Brunei dollar. 1 peso and 75 centavos ang Thai baht. 15 pesos and 51 centavos ang United Arab Emirates dirham. 66 pesos and 32 centavos ang euro. 7 pesos and 94 centavos ang Chinese yuan. 33 pesos and 87 centavos ang New Zealand dollar. 5 pesos and 87 centavos ang Swedish kroner. 3 pesos and 20 centavos ang South African rand. 1 peso and 94 centavos ang New Taiwan dollar. Kag 80 pesos and 71 centavos ang Jordanian dinar. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Sports. Sa ito na nga balita sa inampang pamilya Pacquiao, yara na sa Las Vegas para sa nagailapit nga sambuwa ni Pinoy champ Manny Pacquiao bato kay Mario Barrios. K5 intern Kayla Hamelo sa report. Yara na sa Las Vegas, Nevada ang pamilya Pacquiao. Pila ka adlaw antes ang natalana nga sambuwa sang nagaisahanon nga 8th Division World Champion sa Domingo, Hulyo 20. Kaupod ni Pacman ang iya ti ayon nga si Jinky kag ang ila 5 ka mga anak. Natalana ang comeback fight ni Pacquiao sa Hulyo 20 sa MGM Grand Arena bato kay World Boxing Council welterweight champion Mario Barrios. Ini ang una nga kahigayunan nga magahambang si Pacman humalin sang mulutos siya kay Jordanis Ugas sang 2020. Sa karon, ginauyatan ni Pacquiao ang 62-8 win-loss record nga may 46 ka knockouts, samtang ang 30 anyos nga si Barrios ang may 29-2 win-loss record. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang DTX 500.
food supplement agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit. Para look young, feel young and stay young mga ka-K5. Para sa mga updated nga balita sa sports, magtutok lang din sa Balitang Sports. Ako si K5 intern Kayla Hamelo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyong publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Tapas kapis kay Sir Jing Bagatnan sa Pacific Tours, Boyski Panisales sa Pasig, Fred Pasgala, Tabski, Javiliana Diaz, Annalyn Panis Agravante, Sir Johnny Hakyas kay Sir Boyet Layagi, Sir Boyet Layagi sa Sagay City, Negros Occidental, Ma'am Jenny Lianyo Jimenez, Ma'am Jenny Lianyo Jimenez sa Ulang Juan, San Enrique. Good morning! Singer sang hit song Pretty Little Baby nga si Connie Francis nagtaliwa na. K5 intern Vinson Miguel Halandoni sa report. Pretty little baby. Nagtaliwan ang American singer nga si Connie Francis sa edad nga 87. Siya ang kilala sa mga hit song nga Pretty Little Baby, Stupid Cupid kag iban pa nga mga classic sa dekada 50 kag 60. Ginkumpirma sang iya abyan kag presidente sang Concerto Records nga si Ron Roberts ang iya kamatayon pinaagi sa Facebook. Si Connie Francis ang isa sa mga kilala nga singer sang iya panahon sa di ng iya hit song nga Pretty Little Baby ang nag-viral liwat sa TikTok. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang GTX 500 food supplement. Agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga sakit para look young, feel young kag stay young mga ka-K5. Para sa balitang showbiz, 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ini si ka-K5 intern Vincent Miguel Halandoni para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Alfredo Brasa Jr., Sir Alfredo Brasa Jr., Edgar Camariosa, Sally Tayo Romano, Lori Abadonio de la Cruz. Sa balitang extra special, Sir Dan Calvo, kaya Professor Luis Saldivar. Good morning! Sa China, ginatanyag sang 82 anyos nga malaam Mami Idang Bernil, Ma'am Lorena, Ma'am Banhaw, ang iya tanan nga manggad kag propiedad sa sinuman nga magapalangga kay mag-atipan sa iya. Pinalangga nga miyaw kon kuring kung sang mapatay. Isahano na lamang ang tigulang kagulan na sa iban nga pahimata apang madamo siya sang kwarta kag mga propiedad kag iya kuring nga si Shanba. Shanba lamang ay ang importante para sa iya. Si Shanba, Ma'am Sharon May Verdejo Baikin, Sir Mark Baikin, Sir Boy Rickson Verdejo, napulot sa malam, lawig na nga tinuig. Kag nanging kaupo niya sa pangabuhi, kag luyag niya nga mapabilin ini nga safe, kag palanggaon bisan wala na siya. Inatanyag niya ang tanan niya nga manggad kag properties, nga ihatag sa sinuman nga hugot nga magpakaon, magatipan sa sapat. Hindi bangod sa kwarta, kundi bangod man sa pagpalangga, kag pagkamaluluyon. Sa karon wala pa siya makakita sa husto nga tawo na maghatag sang pagpalangga, kag pagatipan sa iya mga hinoptanan. Alas 6:57 sa aga, oras, kinadulong sang Klinika Spore Biotics. Gani, hindi pagdulaa ang imo pagsalig sa Dios. Kay may dako gid ini nga balos para sa imo. So, do not throw away your confidence. It will be richly rewarded. Hebrews 10:35. No weapon turned against you shall succeed, and you will have justice against every courtroom lie. This is the heritage of the servants of the Lord. This is the blessing I have given you, says the Lord. Wala sing armas nga ginhimo nga magadaog sa imo, kag masabat mo ang mga akusasyon kontra sa imo. Amo ini ang maangkon sa mga nagaalagad sa Dios. Mabaton nila ang kadalagan nga may pagkamatarong halin sa akon. Ako ang Ginoo ang nagasiling sini. Isaiah 54 verse 17.
This is the Word of God. Sir Marcelo Haudian, Emma Porras Galeno, Lobeth Galeno sa San Enrique, happy birthday. Pastor Bob, Ma'am Cherry May Asopardo Malayang, Joseph Ogares. Dugang panamyaw karon sa foro. Ang oras alas 6:58 sa aga, oras inadulong sang healthy nga kape DTX Premium Coffee kag Pre-Bio Coffee. Apat katuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, apat katuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon sa drama.